Ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Isandig naton ang aton kabuhi sa mahal nga Dios, sa paggiya sang Espiritu Santo, sa pagbaton kabuhi halin sa mahal nga Dios. Ano man ang magpakinatabo sa aton sa 2022, ina tanan sa kamot sang mahal nga Dios. Apang sa aton man nga bahin, kita nagatinguha, kay nabatian naton kag nabal-an naton ang grasya sang Dios nga ginabugay sa aton. Ang importante sa aton nga bahin nga kita nagasabat, may response kita sa sining gugma kag grasya sang mahal nga Dios, nga kita man maghigugma sa isa kag isa. Kag ang paghigugma sa isa kag isa, aton ipakita sa ginatawag naton nga Synodal Church, nga ginapanawagan sang Santo Papa Pope Francis nga kita mag-inupdanay. Inupdanay kita pakadto sa kabuhi nga walay katapusan. Sa siling, wala sing mabilin sa aton, kundi kita nagakaptanay sing kamot, nagaupdanay, gapanglakaton sa sining kadalanan sang aton nga kabuhi, padulong sa grasya sa mahal nga Dios, padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Sa mga kabombo naton, ako nagatamyaw sa inyo, Happy New Year. Kag pagsiling naton nga Happy New Year, ginaupdan ina sang aton nga pagpangamuyo. Pagpangamuyo gid, kaptan gid naton ang aton pagpangamuyo kag pagsalig sa mahal nga Dios. Sa pagkamatuod, kon kita nagakabuhi sa grasya sang Dios, may happiness gid kita. Para sa aton tanan, sa inyo tanan nga kabombo naton, Happy New Year! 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 Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido? Mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga indi ini manginlayaw ukon magsigilagaw ukon libot sa mga kalye ukon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapa-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog ukon pet owner. Ano ang direkta nga health effects sang indi husto nga paggamit sang fireworks ukon palupok? Una, blast My dearest, sing no sad songs for me. Plant thou no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagil-ot sa kaisipan, agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magbatyag sang kamingaw ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga Kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, baby. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Oh, yeah. Kag karon, sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan, Ginbilin nga Kasing-kasing. Wherever you Kung indi ko ikaw babayi, kay sin-o ka babayi? Ako? Ako ang nagapanag-iya sang akon kaugalingon. Ah, gali. Ano ang buot mo silingon sini? Ipaathag ina sa akon. Aragay, kasakit sang liog ko nga ginkuga mo. Diyos ko, ngaa nga wala ko mamati kay Rodelia? Ginapamangkot ko ikaw. Sabta ako. Sherwin, may importante ako nga isugid sa imo. Apang nakita ko nga wala ka sa mood nga makighambal sa akon. Gani, buwas ko na lang isugid ina sa imo. Kon indi madula ang akon tingog, kag makakanta pa ako. Gani, buwas ko na lang isugid sa imo. Diin ka makadto, ha? Dira ka, ha? Sherwin, gindasok mo ako sa dingding. Indi ka na maghandom sa pagbato sa akon, sweet, ha? Ha? Nakahibalo ka nga indi ako maluyag nga nagabato ka sa akon. Sher, indi. Indi. Wala ako sa mood. Indi ka magsiling nga indi ko ikaw babayi. Babayi ko ikaw sa tanan nga tion. Sherwin. Babayi lang ako. Tungod nahidlaw ako sa imo. Sher, ginahigugma mo bala ako? Nahambal ko na ina sa imo, indi bala? Patyon ko ang bisan sin-o nga mag-agaw sa imo sa akon. Pero, matuod bala nga ginahigugma mo ako? Indi bala nga bag-o ko lang ginsiling nga ginahigugma ko ikaw? Apang may diferensya. Mahimo ka nga maghigugma sa imo iloy. Mahimo ka man nga maghigugma sa utod mo nga babayi. Apang lain naman nga balatyagon kon maghigugma ka sa iban nga tawo. Indi ka bala makahangop sang buot ko silingon? Abi, ubahon naton. Sher, indi. Kuan, kinahanglan mabatian mo anay ang isugid ko sa imo. Ano bala ina? Dasiga kay daw sa maano na ako sa imo. Sher, nagadala na ako. Ano? Ti, kita mo? Nakita ko nga daw indi ka magpati. Apang amo inang matuod. Nagadala ako sang aton anak. Kag amo ina kon ngaa nga nagpalagyo ako nga wala magpahibalo sa imo. Kinahanglan nga makapaminsar anay ako sang maayo, Sher. Kon mahimo, indi ka mag-akto nga daw sa kakita ka sang morto. Nagabusong ako sang aton anak. Kag abi mo, nagsulod sa akon ulo nga basi kon maakig ka. Nagkadto ako sa isa ka klinika, agod nga ipa-abort ang bata nga ini. Apang, sang didto na ako, indi ko mabuhat nga patyon ang aton anak. Indi ko mabuhat, Sher. Wala ka sang dapat nga panumdomon. Indi bala siling mo, ginahigugma mo ako? Mapakasal kita, kag masugod nga mag-upod nga magpamilya. Amo inang akon ginahandom nga matabo, Sher. Ikratan! Wala ka sang huya! Ti man. Kundi isa lang ka huyap, naglupad ka sa dingding. Ay. Tindog! Sherwin! Sherwin, hindi! Tindog! Anong pagdumdom mo sa akon? Gago! May lalaki ka nga iban. Amo inang rason kon ngaa nga nadula ka sang madugay. Kag karon, nagadala ka na? Kag ipaangkon mo sa akon? Nagsala ka, Sher! Wala ako sang iban nga lalaki magluwas sa imo. Ikaw, ako, kag ang aton anak nga ginadala ko. Hindi! Anagay! Shit! Ginhaboy mo nga akon hairbrush sa espeho? Kag nabuka gid ini kag nagwasaag. Anagay! Kag naigo ako sang espeho. Ay, Diyos ko! Napilas ako! Anagay! Daw sa masuka ako magtulok sa imo. Sobra ka pa sa bakiya nga manyak! Ngaa ginpakahuy-an mo ako sa akon mga kakilala? Ha? Nakahibalo ka bala nga kung nakahibalo sila sang ginbuhat mo, makadlaw sila sa akon? Sher, ginasumpa ko! Ginasumpa ko! Imo ang lapsag nga ginadala ko! Imo kag akon! Magwa ka diri! Hindi ka magpakita sa akon! Maghalin ka diri sa club! Magbiya ka! Sino pa matindog sa imo subong? Kag kon makahibalo gani ako kon sin-o siya, madulaan sang amay ang bastardo nga ginadala mo. Pangitaon ko siya. Kag kon makita ko siya, mahinulsol siya. Wala sang makatunto kay Sherwin Ronquillo! Nakabati ka sang akon ginpanghambal? Hala! Gwa! Ay, Sherwin! Gwa! Oh, Diyos ko. Ang nabatian ko nga linagabong didto magaling sa dressing room ni Marta. Kadtuan ko siya. Ay, ato siya. Nakita ko si Marta. Nagapungkuan sa pertahan kag dugoon siya. Marta! Marta! Ano ang natabo sa imo? Ha? Rodelia, naakig siya sa akon. Naakig? Ngaa nga naakig siya? Sala ko ang natabo. Kuntani, wala ko lang anay pag-isugid sa iya. Kuntani, ginhulat ko nga indi mainit ang ulo niya. Ba? Ato siya, ho. Nagatulok sa akon. Hoy! Tan-awa ang ginhimo mo sa iya! Buang ka! Tan-awa lang ang nagahimo sina sa isa ka babayi! Rodelia, hindi siya pagpahilabti. Sala ko ang natabo. Kuntani, wala ko siya pagsugiri. Kuntani, ginhulat ko anay nga magmaayo ang iya modo. Ugaling ko siya ginsugiran sang tan-an. Ginsugid nga ano? Ang laom ko, malipay siya. Ay, ngaa? Ano ang ginsugid mo sa iya? Ah, nagabusong ka? Oo. Amo gali? Amo gali kung ngaa masami ko ikaw makita nga nagasuka? Kuntani, ginhulat ko na lang anay nga mag-ayo ang ulo niya. Hindi siya magpati nga nagadala ako. Kag iya ang ginadala ko nga ini. Kundi ang pagpati niya, iya sang iban nga lalaki. Pabay-i lang. Masanagan gid ina siya sa pila ka adlaw. Ah, Marta, may anak ka na sa pila ka adlaw. Kag dapat makalipay ka. Si Marta ang nabatian ko nga nagahibi, ah. Nagabugtaw pa siya sa mga tinion nga ini. Magwa ako. Kadtuan ko siya. Ato siya. Nagapungko sa lamesa. Kag nagahibi. Marta! Bay, Rodelia, nakibot ko bala ikaw? Ngaa nagahibi ka? Masakit bala ang mga pilas mo? Kuwan, diutay na lang. Rodelia, salamat gid sa kaayo mo sa akon, ha. Ginpabulang mo ako sa ospital, kag gindala diri sa imo balay. Kinahanglan gid. Kon makita ka niya didto, kag indi maayo ang iya mudo, basi mapatay ka pa niya. Marta, panumduma ang imo anak. Ayhan, maayo na ang iya paminsaron subong nga adlaw. Kag makapaminsar na sia sang maayo parte sa amon anak. Indi ka magsalig dira. Si Sherwin, indi magpati nga nakasala sia. Kag indi ko pagtugtan nga magbalik ka sa club, tubtob indi naton mapamatud-an nga handa sia magbaton sa imo kag sa inyo anak. Kuntani, buhaton lang niya ina. Sugiri ako sa matuod, Rodelia. May paglaom ayhan nga akuon niya ang amon anak? Wala sing bisan diutay nga paglaom, Marta, nga makaangkon siya sang interes sa inyo anak. Apang siya ang amay sini. Oo, siya ang amay. Apang indi sila mag-ako si Sherwin. Marta, malain siya. Amo man ang iya mga crony. Tanan sila mga wala sang konsensya. Rodelia. Nakahibalo kita sang balita kon ano sila sa mga tropa niya nga ina. Mga sindikato sila. Nakahibalo man ako sina, Rod. Apang ginahigugma ko gid siya. Kag kuntani, higugmaon man niya ako. Tungod gusto ko gid nga magpuyo upod sa iya kag sang amon anak. Oh, Diyos ko. Ano pa bala mabuhat ko agod magpati ka nga indi mahimo nga matabo ina, Marta? Diri ka anay sa akon. Kinahanglan makasiguro kita nga handa siya magbaton sa imo kag sa inyo anak. Marta, nagapangabay ako. Buhata ina para sa akon, sa ikalinong sang akon konsensya. Oo. Oo, Rodelia. Ginapangako ko, indi na ako makigkita pa kay Sherwin sa adlaw nga ini. Indi na. Kag amo man sa gab-i. Indi ka na magkanta karon sa gab-i. Marta, sakita siya sa mga butang nga masakitan siya. Sakita ang iya bulsa. Kon wala ka na nagakanta, nagadiutay man ang mga tawo sa club. Kag natural, diutay man ang iya makuha nga kwarta. Sa sina, makahibalo siya nga importante ka sa kabuhi niya. Ambot lang kon mahimo ko ina sa iya, Rodelia. Kadako na sang kwarta nga nadula sa iya, bangod nga nag-untat ako sa pagkanta sang pila ka semana. Kay natukiban ko nga nagadala ako. Kag isa pa, Sabado subong, kag full pack ang mga tawo sa club. Paminsaron ko anay ina, Rodelia, ah. Kag samtang nagapaminsar ka, paminsara ang iya ginhimo nga pagsakit sa imo. Bisan pa nga ginsugiran mo siya nga nagadala ka. Kag bisan naulo-ulohan mo siya nga batunon niya nga anak ang inyo anak. Marta, paminsara ang matabo sa pila ka adlaw kon abuton naman siya sang iya katok. Mangin bayolente siya, kag mahimo nga mapatay pa niya kamo sang inyo anak. Sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Ginbilin nga Kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Bombo Radyo Philippines, patuloy na number one sa drama. Basta Radyo, Bombo! Para di madaling Kinahanglan mo bala nga